kautoran sa sining itiyo nagapasalamat kita sa Ginoo kay sa punga sang aton mga kasakoon inhatagan niya kita sa nagakaigo nga panahon din kita makapamalandong sang iya mga pulong. Kagang pulong sa Dios nga aton pagapamalandungan subong ini makita sa Mateo kapitulo 5 halin sa 43 pagkatugid sa 48 kag akon anay ini bagabasahon sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling inyo man nabatian ang ginsiling higugmaa ang imo mga abyan kag dumti ang imo mga kaaway. Pero karon nagasiling ako sa inyo higugmaa ang inyo mga kaaway kag magpangabuyo kamo para sa mga naghingabot sa inyo. Agud nga mangin anak kamo sang inyo amay nga yara sa langit. Kay wala singkapin kag kulang ang pagsilak niya sang iya adlaw sa mga malain kag mga maayo. Kag pareho man lang ang iya paghatag sang ulan sa mga matarong kag di matarong. Di nga agid bala nga ang Dios maghatag sa inyo sang balos kung ang inyo ginahigugma amo man lang ang mga tao nga nagahigugma sa inyo. Bisan ang mga manugsokot sang buhis nagahimo man sini. Kag kung ang ginabugno ninyo ang inyo man lang mga amigo pinasahi gid bala ini, bisan pa ang mga pagano nagahimo man sini. Gani magmahingpit kamo subong nga ang inyo amay sa langit higpit. Amo ini ang pulong sang Dios kagaton ini karon busi siyon agod nga makita naton ang iyang matudtod nga kaulugan nga ma-apply naton sa aton mga kabuhi samtang nga nagakabuhi kita sa sining matahong nga kalibutan nga ginpapuy-an sang Dios sa aton. Ang una diri nga bersikulo sa 43 nagahambal si Kristo sa aton. Si Kristo sini amo ang nagpanudlo sa mga tao kay natudloan niya ang mga tao nga iyang mga gintuton-an, ang iban mga parisiyo kag ang iban mga eskriba. Nagalakot ang mga tao nga nagapamati sining ginhambal ni Kristo sa mga tao. Kag tilawan naton nga isa-isahon kada bersikulo ang ako na ginbasa bag-o lang agod nga mangidlabas ini sa aton una ang mga pulong sa Dios. Sa 43 sa Mateo 5 nagasiling, inyo man nabatian ang ginsiling higugmaa ang inyo mga abyan kag dumti ang imo mga kaaway. Ini nga mga pulong sala amo ini ang ginatudlo sang mga katawhan sang una. Kag ang ilag na tudloan amo ang mga parisiyo, mga eskriba. Kag nagatudlo sini amo ang ginatawag nila nga rabay, ilang mga maestro kag manunudlo. Ang problema ang ginatudlo nila sa mga tao hindi husto. Kag ginatadlong ini ni Kristo ang ginatudlo sa ila nga hindi insakto. Hindi ini insakto kag ginatadlong ni Kristo agog na makita ang matudtuod nga ginatudlo sang Bible sa aton. Halin sa Old Testament, ang mga sinulat ni Moses halin sa Genesis, mga 5 ka libro, Genesis, Numbers, Leviticus, kag Deuteronomy, wala nagahambal nga dapat dumta naton ang aton kaaway. Kung sa aton pa agin hambal kag ginatudlo sang mga rabay sa mga Jewish people hindi insakto. Gindugangan nila kag nag-invento sila
sang sugilanon nga wala nasulat sa Bible. Halin sa Old Testament, pagkadto sa New Testament, hindi ka makakita bisan isa lang ka bersikulo nga nagatudlo sa aton nga dapat nga dumtan naton ang aton nga kaaway, kagigugmaan talang ang aton mga abyan. Hindi inaamo ang ginatudlo sang bilog nga Bible. Nagsiling ako nga gintudlo ina sang mga rabay, sang mga manunudlo sang mga Hudiyo didto sa sinagog o kung sa ilang nga simbahan, sa ilang chapel. Damo dito mga tao nga nagapamati kag ginatudloan sa ang ilang mga rabay sa aton pa manunudlo, pero ang ila ginatudlo hindi insakto suno sa natudlo sang Bible. Kaya ginsiling ko na, halin sa Old Testament, pagkadto sa New Testament, hindi ka makakita bisan isa lang ka bersikulo nga nagatudlo sa aton nga dapat nga aton dumtan ang aton mga kaaway, kag higugmaon lamang naton ang aton abyan. Hindi inaamong ginahambal sang Bible. Kuno si saon nimo sing maayo sa Old Testament, sa Leviticus kapitulo 19 versikulo 18, matag nga ginahambal dira sang Bible nga dapat naton higugmaon ang aton kaaway. Higugmaon tang aton kaaway sa aton nga hunahuna, sa aton nga balatyagon, sa aton nga kalag. Higugmaon naton ang aton mga kaaway, kay ang Dios nagahigugma man sa ila. Amo ginatudlo sang Bible sa aton. Siling sang Bible, dapat nga maghigugmaanay ang isa kag isa. Kay man ang paghigugma naghalin sa Dios. 1 John chapter 4 verse 7. Ang paghigugma naghalin sa Ginoo. So ginligwat ni Kristo ang sala, kag ang insakto iya amo ini sang makita sa 40:4 nga nagasiling, pero karon siling ni Kristo, nagasiling ako sa inyo, higugmaa ang inyo mga kaaway, kag magpangamuyo kamo para sa mga nagahingabot sa inyo. Amo ini ang ginatudlo sang Bible. Halin sa Old Testament, pagkadto sa New Testament, ginatudloan kita sang Ginoo nga dapat higugmao naton ang aton isig katawo, bisan pa ang aton mga abyan, kag ang aton mga kaaway, dapat nga higugmao naton sila. Kag siling sa Bible, pangamuyoi ninyo ang mga nagahingabot sa inyo. So halin sa Old Testament, pagkadto sa New Testament, amo ini ang natudlo sang Bible sa aton. Higugmao naton ang Dios labaw sa tanan. Higugmao naton ang Dios sa bug-os naton nga una-una, sa bug-os naton nga kasing-kasing, sa bug-os naton nga kalag, kag sa bug-os naton nga kusog. Kag ang ikadua nagasiling siya, higugmaan ninyo ang inyong isig katawo katulad sang paghigugma ninyo sa inyong kagalingon. Inaamo ang bug-os nga ginatudlo sang Bible sa aton. Higugmao naton ang aton nga isig katawo, bisan pa ang aton mga kaaway. Higugmaon kag pangamuyoan naton sila. Siling sang Bible. Mga kautoran, ang Dios amo ang nagtuga sa aton. Ang Dios amo ang nagtugot sa aton sa pagpuyo sa sining matahon nga kalibutan. Kag ina nga Dios amo ang nakahibalo kung ano ang malain kag maayo para sa aton. So ang maayo gali sa aton, samtang magpangabuhi kita sa sining nga kalibutan, ginatudloan gid kita sang Dios halin sa Old Testament pagkadto sa New Testament nga dapat ang iyang mga katawhan maghigugmaanay ang isa kag isa,
kag bisan pa sa ginasiling sa Bible nga nangin kaaway naton ang nagapasipala sa aton higugmaon kag pangamuyuan naton sila. Amoy na ang bugos nga ginatudlo sang Bible sa aton. Now, si Kristo pagi sa ginatudlo sang Bible, wala man siya nagatudlo sa aton nga higugmao naton bisan ang mga sala sang mga tao. Wala siya naghambal sina. Ang iya lang ginhambal amo nga higugmao naton ang aton isig katao, bisan pa ang mga nagakontra sa aton kaaway, pero wala agad nagatudlo ang Bible nga dapat nga higugmaon kag himuon naton ang sala nga ginahimo sa mga tao nga di matarong. Kung sa bagay, ang inatudlo sang James chapter 4 verse 7 amo ini nagsiling niya, subulan ninyo si Satanas kay magapalayo ina sa inyo. So ano ginahambal sang Bible? Pamatuan naton ang malaot. Higugmaon naton ang aton isig katao, bisan pa ang aton kaaway, pero wala siya nagatudlo nga higugmaon naton kag himuon naton ang sala nga ilang ginahimo. So aton inalikawan kay wala kita natudloan sang Dios nga higugmaon naton ang sala nga ginahimo sa mga tao nga di matarong sa sining kalibutan. Ang iyang natudlo sa aton nga batuan naton ang malaot, agod nga si Satanas magadalagan, magapalagyo siya halin sa aton. Karon, ang pulo nga paghigugma nga ginatudlo sang Dios sa aton, amo ini ang tanda o kon palatandaan nga ikaw kag ako anak sang Dios. Ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo mahimong mga anak sang Dios. Kon kita mga anak na sang Dios, mabalaan sa mga tao sa bugos nga kalibutan nga ikaw kag ako anak sang Dios, kon ang paghigugma ni Kristo amo ang naghahari sa aton kabuhi. Amo ini ang ginhambal sa John chapter 13 halin sa 39 pakadto sa 33 pakadto sa 34 nga nagasiling, maghigugmaanay kamo, subo nga ako siling ni Kristo nagahigugma sa inyo. Kag siling ni Kristo amo ini, kung maghigugmaanay ang isa kag isa sa inyo, ang kalibutan makahibalo nga kamo mga-anak sa Dios. So ano ang tanda, ano ang sign, ano ang palantandaan agod nga mabalaan sa mga tao nga kita mga anak sa Dios? O ang palatandaan gali ini amo ini ang gugma. Amo ini ang siling niya, maghigugmaanay kamo, subo nga ako na higugma sa inyo, siling ni Kristo, kag ang mga tao palibot naton sa sininga kalibutan, makahibalo nga ikaw kag ako anak sa Dios, kung makita ang nasiling nga paghigugma dira sa aton mga kabuhi. Kag mga kautoran, sa naunang Korinto kapitulo 13 halin sa 4 pakadto sa 8 kag malaktod ikaw sa 13, dira makita naton ang ginasiling nga pamatasan sang isa ka tawo nga may Diyos non nga paghigugma sulod siyang taypusoon. Kon si Kristo nga amo ang gugma nagahari kag nagapungko sa trono sang aton tagipusoon, then makita ang ginasiling nga klase sahi sang paghigugma nga yari sa aton. Ang ginasiling sa 13:8, ang paghigugma wala sing katapusan. Kung ginahigugma nimo ang imong isig katao,
siling sang Dios ina nga Dios nun nga paghigugma wala nagauntat kay ang gugma wala sing katapusan. Kung nadumduman naton si San Pedro nagpamangkot kay Jesus Christ, siling niya, Ginoo, makapila bala nakon patawaron ang sala sa nga akon utod. Siling niya, kapito kabisis patawaron ko siya. Kung ikawalo na, hindi na. Ano ganing siling sa Bible? Ang gugma wala sing katapusan. Si Kristo nagsiling kay San Pedro, San Pedro, wala ako naghambal sa imo nga kapito, kundi 70 times 7. Kung sa aton pa, wala sing katapusan. Sa tion nga imong utod, nagapangayo sing patawad sa imo, patawara siya. Subo nga ang Dios nagapatawad man sa aton kung kita nagapangayo sang kapatawaran sang aton mga sala sayang atubangan. Sa man nga bagay ang Bible nagatudlo sa aton nga ang gugma wala sing katapusan. Kung amo sina, kung ang imo kag akon utod makasala sa aton kag nagapangayo sing patawad, siling niya patawara hindi kapito kundi 70 times 7. Wala sing katapusan. Ang paghigugma wala sing katapusan. Kung amo sina, patawaron naton ang aton mga utod nga wala man sing katapusan, kay ang Dios sige-sige man ang iyang pagpatawad sa aton kung kita nakahimo sang sala. So siling sang Ginoo matag, siling niya sang una ginatudlo sa inyo ang sala nga mo ini. Siling sang inyo rabay o kung manunudlo, higugmaan ninyo ang inyong mga abyan, kag siling niya dumti ninyo ang inyong kaaway. Siling ni Kristo, sala ina, amo ni insakto, siling ni Kristo, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, kag pangamuyoy ang mga nagadumot sa inyo. Ari na ang pangamuyo. Tsikapon naton ang aton mga kagalingon, mga utod, naka-eksperyensya ka man, nga ginpangamuyuan nimo ang tao, nga nagasupak sa imo, nga nagapakamalaot sa imo, nakatilaw nga ikaw nga ginpangamuyuan mo siya, kag ginabala nimo ang Dios nga Ginoo, pakamayuha ining tao nga nagapasipala, nga nagaupos, nga nagakontra sa akon. Kung wala, dapat nga sugdan naton ina, subong, listaha kung sino nga tao nga nagakontra sa imo, nga kaaway nimo, listaha kag pangamuyuan, sulod sa isa ka tuig tilawilang pangamuyo. Siguro isa ka tuig pangamuyo siya. Kay man kung buhatan naton sing maayo ang mga tao nga nagakontra sa aton, siling sa Bible, ina nga tao mahuya sa tubangan sang Ginoo, sang malaot nga ginahimo niya sa imo, kay ginabalosan nimo sang maayo ang malain nga ginabuhat niya sa imo. So siling sang Dios, pangamuyoy ina nga tao, nga pagkamayohon siya, patawaron ang iya mga sala, kay man ang sala amo ina nagahatag sang dako nga gumuntang problema sa kabuhi kag relasyon sang mga katawhan sang Ginoo sa sini nga kalibutan. Gingamit ni Kristo kag ginasunod lamang niya ang iyang ginatudlo. That means ginapractice ni Kristo ang iyang mga ginatudlo sa mga tao. Kung kaysa kita iya may mga kaluyahon, mahayo lang kita magtudlo, pero wala naton ginakabuhi ang aton mga ginatudlo. Si Kristo yalain, kung nagapanudlo sa mga tao, nakita gid sa mga tao nga ginakabuhi ni Kristo ang iya mga ginatudlo. Ari, hindi bala si Kristo nagsiling,
pangamuyuin ninyo ang mga nagahingabot sa inyo. Anong ginhimo ni Kristo? Hindi wala si Kristo ginhingabot, ginlansang siya sa cross, pero sang wala pa siya ginlansang, madamo nga pamuyayaw ang ginhimo sa mga katawhan sa iya. Ginabuyayaw siya sa mga soldado nga Romanhon, ginaduplaan siya, ginahanot siya, ginbutangan siya sang korona nga tunok, siyang ulo, ginlansang iyang kamot kag tiil, ginbuno ang iyang kilid. Ano ang balos ni Kristo? Ano si Kristo na muyayaw bala sa ila? Tun-an naton ang una gid nga pulong nga nagwa sa baba ni Kristo sadtong tion nga nagakabit siya sa krus. Ang una nga pulong ay ang ginhambal amo ini. Amay, patawara sila kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Nagpangamuyo pa si Kristo sa amay nga patawaron sila sang dalagko nga sala nga ilang nahimo batok kay Kristo. Si Kristo wala nagpangamuyo sa amay nga nagasiling, amay isipa ina nga sala batok sa ila, wala, kundi nagsiling siya, amay patawara sila kay wala sila makaibalo sang ila ginahimo. Inaamo ang ihimplo nga dapat naton sundon, ang ihimplo ni Jesus Christ. Pangamuyuan naton ang nagayaguta, ang mga nagapamuyayaw sa aton, katulad kay Kristo, kag mahimo lamang sa isa ka tawo nga una sa tanan nagtuo kag nagbaton kay Kristo, kag ang paghigugma ni Kristo ara nagapabilin siyang kaboy. Ina nga tao amo lamang ang makapatawad kag makahigugma siya iyang isig ka tao bisan pa ang iyang kaaway. Hindi lamang si Jesus Christ amo ang naghimo sina nga nakapatawad siya sang kaaway, siyang mga tao nga nagpakamalaot sa iya. May isa ka tao nga ginatawag nga si Stephen. Okay, ang record makita nimo sa Acts chapter 7 verses 59 pakadto sa 60. Ini nga tao gintawag sa Bible nga puno sang Espiritu sang Dios kag puno sa pagtuo. Si Stephen puno sa Espiritu sang Dios kag puno sa pagtuo. Ini nga Stephen nagapangwali sang pulong sang Dios, nagapanudlo siya, gindakop siya sa mga kaaway, gindala sa gwa siyang syudad, kag ginbato. Dalagko nga bato nga ginahaboy siya, nagakaigo sa ulo bisan sa iban pang nga bahin siyang lawas, nalupog siya tungod sa kakapoy kag sa kasakit sang igo sang bato. Nagluhod si Stephen, nagtangla sa langit, nakita niya nga nagbukas ang portahan sang langit, kag si Kristo naga-welcome sa iya. Ini nga Stephen nagpangamuyo sa Dios, ang iyang pangamuyo katulad sang pangamuyo ni Jesus Christ. Kabalo ka anong siling ni Stephen sa mga naghaboy sa iya? Nagsiling siya, amay, Ginoo, hindi ini pag-isipa nga sala batok sa ila, hindi sila pagsilote tungod sang ila ginhimo sa akon. Ginpatawad sila ni Stephen katulad man kay Jesus Christ nga ang nakapatawad si Stephen tungod kay ini nga tao ginsiling sang Bible nga puno sang Espiritu sang Dios kag puno sang pagtuo. Kung sa aton pa hamtong siya nga sahi sang Kristohanon, hindi bata-bata kundi hamtong. Ang hamtong lang nga Kristohanon amo ang sarang makapatawad bisan pa sang kaaway nga nagabuyayaw kag nagayaguta sa iya. Hamtong sa pagtuo.
Kagtanaw naton ang isa pagid ka bersikulo kagini makita sa 45 ganigis nagasiling dire. Okay, lakto naton sa 46. Ti nagasiling siya sa 46. Ti nga agid abi nga ang Dios maghatag sa inyo sing balos kung ang inyo ginahigugma amo man lang ang mga tao nga nagigugma sa inyo bisan ang mga manugsokot sang buhis naghimo man sini. Kung ang inyo ginabugno amo man lang ang inyo mga amigo pinasahi gid balay na bisan pa ang mga pagano nagahimo man sina. Ang siling siyang Bible amo ini nga ang Dios iya nagahigugma gid sa tanan nga mga tao. Okay? Siling niya ti kon ang inyo ginabugno ang inyo man lang mga abyan ti ano pinasahi gid balay na bisan ang mga tao nga mga pagano nga wala makakilala sang matutod nga Dios nagahimo man sina ginabugno man nila ang ilang mga abyan. Ti dapat kamo ya hindi lang abyan ang inyo bugnohon bisan pa ang mga tao nga nagakontra sa inyo bugnohon mo man, tamyawon mo man, kag singganon mo man nga good morning, good afternoon, istoryahon mo man sila. Kay man ang Diyos siling niya hindi partial ang iya nga tratasyon sa aton. Palariyas kitang tanan. Kagan siling sang Ginoo amo ini ti kon ang inyo higugmaon amo man lang ang nagahigugma sa inyo ti ano pinasahi gid bala ina bisan pa ang mga taong makasasala nga di matarong nagahigugma man sa nagahigugma sa ila kag nagabugno man sa nagabugno sa ila. Kamo iya nga mga anak sang Dios dapat nga lain pinasahi kamo ang tratasyon niyo parehas. Bugnohon nyo man ang wala nagabugno sa inyo, higugmaon nyo man ang wala nagahigugma sa inyo, kay man amo ini ang tratasyon sang Dios aton sa siningadota alangay. Okay? May duha ka pulong akon gamiton agod nga mahangpan naton sing maayo ang mensahe nga aton gintunan. Okay. Siling sang Bible, ang Diyos may ara nga ginatawag nga common grace. Bugay para sa tanan nga mga tao. Example, kung may mga mangunguma nga nagatupad ang ilang uma, tambihanay ang ilang uma, ang isa iya matarong, ang isa iya di matarong, makasasala, tao nga damo sang perwisyo nga nahimo niya sa iban nga tao, ari ang common grace nga ginasiling. Kung magpadala ang Dios sang ulan, matubodan man ang ulan, sang ulan, ang uma, sang tao nga matarong, kag ang uma sang di matarong, tubodan man sang ulan sang Dios. Common ina para sa tanan. Amo man ang init. Ang tanom hindi man mabuhi kung wala sang silak sang init. Pero kung magpasilak ang Diyos sang init, mainitan man ang uma sang matarong, kag mainitan man ang uma sang di matarong. Alalangay, common grace, bugay ana sang Diyos para sa tanan nga mga tao. Kag siling pagid sang Bible, di kung magpadala siya sang hangin, ang tanom hindi man mabuhi kung way hangin. Ang uma sang matarong, huypan man sang hangin, kag ang uma sang di matarong, huypan man sang hangin. Ang gusto isiling sang Bible sini sa aton amo ini, ang tratasyon sang Dios parehas alangay.
ginatawag ina ang iyang bugay para sa tanan nga mga tao. Malaot kag di malaot, kumon nga bugay ginahatag ina sang Dios para sa tanan nga mga tao, matarong kag di matarong. Mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, mga tao nga wala nagtuo kag wala man magbaton kay Kristo, ginahatagan man sa Dios sang nasiling niya bugay para sa tanan. Pero aton bantayan ining importante nga kamatuoran. May ara iya nga espesyal nga bugay nga ginahatag sa Dios. Ina iyang espesyal nga bugay para lang ina sa magtuo kag magbaton kay Kristo. Wala niya na ginahatag iya sa mga tao nga nagsikway kay Kristo. So ano ini ang ginasiling nga espesyal nga bugay sang Dios? Ang espesyal nga bugay amo ini ang imo kag akon kaluwasan. Ang kaluwasan sang aton kalag maangkon lamang naton paagi sa pagtuo kay Ginoong Hesus, ang bugto nga anak sang Dios nga iya ginpadala agod nga makaangkon kita sang kasiguruan sang kaluwasan sang aton kalag. May isa ka tawo nga soldado namangkot siya kay Paul, kay San Pablo. Dua sila upo di San Pablo, si Silas. Nagsiling ang soldado kay San Pablo. Siling sang soldado, "Sir, anong buhaton ko? Agod maluwas ako." Kabalo ka, anong sabat ni San Pablo sa iya? "Magtuo ka kay Ginoong Hesus, agod nga maluwas ikaw. Ikaw kag ang imo panimalay. Dapat na magtuo, agod nga kamong tanan makaangkon sang kaluwasan sa inyo kalag." So ako nanay sulito ng dua para maristro ini sa aton una-una. Ang Dios nagahatag sa aton tanan sang ginasiling nga bugay para sa tanan. Ang bugay para sa tanan katulad sang hangin, katulad sang ulan, katulad sang silak sang adlaw. Ang malaot kag matarong makaangkon sina. Pero ang kaluwasan nga amo ginasiling naton nga espesyal nga bugay ginahatag lamang ina sang Dios sa mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang mga kabuhi. So mga kauturan, ang aton buhaton sa siningation agod nga maangkon naton ang bugay, common grace para sa tanan, kag special grace para sa aton kaluwasan. Ang aton himuon amo ini magpaubos kita sang aton kaugalingon. Hinulsulan naton ang aton mga sala sa tubangan sang Dios, kag batonon ta siya sulod sa atong kasing-kasing. Maangkon naton ang bugay para sa tanan, kag ang espesyal nga bugay nga amo ang kaluwasan aton man maangkon. Hindi lamang nga lagso naton ang bugay nga common grace, agod makaangkon tira sang manggad produkto sang aton uma, kay man amo ini ang ginahambal sang Bible sa aton. Ano gid bala ang kapuslanan sang isa ka tawo? Bisan maangkon niya ang bugos nga kalibutan, kon madula man lang ang iyang kalag. Importante ang kaluwasan sang imo kag akon kalag. Kabangdanan kasi ning bahin sang Bible aton gid gintutukan ang ginasiling nga bugay, special nga bugay nga amo ang kaluwasan nga ginahatag sa Dios sa mga tao nga nagpaubos sa ilang kagalingon, nagbukas ang ilang mga kabuhi, kag nagbaton kay Kristo subong ilang personal nga manuluwas. Magtuo ka kag magbaton kay Jesus, kag maangkon mo ang kaluwasan
sa imo kalay. Mga kauturan, madamong gid nga salamat kag kabay nga ang Dios magpakamayo gid sa aton nga tanan.